Nagkalain-lain ng gimmick sa mga vaccination sites para sa mga nagaedad 5-11. Kadungan sa pagsugod subong adlaw sang vaccination rollout, may mga mascots nga ginpahamtang para maghatag sang kalingawan para sa kabataan. May mga balloons man nga makitan sa palibot para maghatag sang duga nga duag sa palibot. Tinutuyo sang Iloilo City Government kaupod sa mga mega site partners mangin kid-friendly ang mga vaccination sites. Ini para madula ang kahangawa sa mga pamatanon kag mapahibalo sa ila nga safe ang pagpabakuna. Nahibaluan, may 10,000 doses ang vaccine nga ginhanda ang syudad para sa pagbakuna sa mga kabataan. Pebrero 12 sa nag-abot ang Pfizer vaccine nga mong gamiton sa rollout. May 3 ka mga mega sites na ginhanda ang syudad para sa pagbakuna sa mga kabataan. Ini among SM City Iloilo, Robinsons Haro kag Mega World. Ginapahanugutan ng mga walk-in para sa COVID-19 vaccination sa mga kabataan. Ilabi na ang taga-probinsya. Apang hatagan naman sang prioridad sa linya ang mga nakaparehistro na.